Nagpanawagan si Iloilo City Mayor Raisa Treñas kay Representative Julienne Baronda kag sa DPWH Regional Office VI nga i-release ang kompleto nga listahan sang tanan nga proyekto nga ginpatuman sa Iloilo City humalin sang 2019 tubtob subong. Sunod sa alkalde, ang congressional representative amo ang naga-request, naga-identify kag naga-sponsor sang mga proyekto para sa syudad. Pahayag niya nga mangin ang president ang nagsiling ang mga proyekto sa Iloilo City, ang tuman na ka-delayed ukon na palpak. Suno kay Treñas, responsibilidad isang kongresista nga i-account kag tumaron ang tanan nga proyekto bangod kada isa sa proyekto nga ginapatuman isang Iloilo City District Engineering Office ang naghalin sa request kag sponsorship sang representative sang syudad. Dugang pa niya nga siya mismo ang makahangop sa sini nga butang bangod nagserbe sadto si Mayor Raisa bilang Chief of Staff sang iya amay nga miyembro sang Kongreso kag nagpungko bilang katapo sang Commission on Appointments sadto. Madasigman nga nagsabat si Baronda kag ginsiling nga kun luyag ni Mayor Raisa sang transparency kag accountability, ipagwa man sang alkalde ang tanan nga records sa mga proyekto sang iya amay nga si anay Congressman Jerry Trenas humalin sang 1992. Suno kay Baronda, nagtinira nga amay nga Treñas sa poder sa sulod sang masobra duha ka dekada apang napaslawan ini nga solbaron ang problema sa baha sa syudad. Dugang pa ni Baronda, luyag man sang Ilonggo nga mahibaluan ini tanan.